Let us pray Lord we thank you for this wonderful opportunity that you have given to all of us Nagapasalamat kami O Diyos sa imo nga pagpakamayo nga gindulog mo kami sa sininga simbahan sa sininga dog nga makapanimbahon kami Nagginabuksan namon O Diyos sa amon pangonahuna kag mga tagipuson paliyog kami ipalabot sa amon ang mensahe ng minsay, luyag nimo ipalabot sa amon ning amon pagampo sa ngalan ni Kristo Jesus amen ang isa sa mga bagay nga madamo ang pamangkot sa mga Kristohanon ilabi na ang mga pagulang nagbaton sa kay Kristo Jesus bilang ila personal nga Dios nga maluluwas amo ang pamangkot na nungod sa tintasyon Nagapamangkot sila, Pastor, kung Christian na ako, exempted na ako sa temptation. Pastor, kung nabaton ko na si Kristo Yesus, hindi na bala ako makapag, uh, makahimo sa sala. Pastor, hindi na bala ako tintaron ni satanas. And that is uh, a very good question for us to ponder upon sa sininga aga kaysa masami mga kauturan ang istorya na nungod sa tintasyon, ang istorya na nungod sa sala, ang istorya na nungod kay satanas, ginapalahid-lahidan naton. Madamo nga simbahan nga wala nagatandog sa sala, madamo nga simbahan wala nagatandog sa tintasyon, madamo nga simbahan wala nagatandog kay satanas, kay siling nila, focus lang kita sa pag-encourage sa mga tao sa ila pagtuo sa Dios. Para mga kuturan, bilang isa kasimbahan simbahan nga siling sa aton tema dapat biblically rooted kita nagakabagay guide nga sa tunan naton ang realidad sang tintasyon ang realidad sang sala kag realidad ni Satanas. Yes, we are tempted just as Jesus Christ was tempted. Si Kristo Jesus gani gintintar ni Satanas, kita pa sa mga sine, madamo sa basta sine, gani, no? may traidor, gani, no? <laughs> kag may artista, di ba Ang uh, sa uh, nagligad gadlaw adlaw, sa kahapon, nagpagwa naman ang Marvel sa nga series sa Disney Channel, sa uh, Falcon and the Winter Soldier. So, kunin mo madumduman, istoryain na sa subpon sa Avengers, kag sinuga pinakasikat nga traidor sa Avengers sa katapusan nga sini Muto si Thanos kag uh, kung nagalantaw kamo mga Game of Thrones ang grabe man ad nga uh, si Night King no ginaconsider ni sila nga mga super villains grabe ni sila mga tao nga ang objective nila is to erase the memory of people kag pamatyo ng tanan kag uh, sila na lang ang mabilin But you know what, my friends? In the Bible, the villain is Satan, and Satan is the embodiment of evil. Si Satan gin-tawag sa niya kasulatan sa New Testament 12 times as the evil one, and whether we like it or not, Satan is real. Pero madamo, bala sa mga misconception sa ato na nungod kay Satanas. Siling naton, ang headquarters ni Satanas, impyerno. Right? Ang unang popular gigatama, si Satanas, kag ang mga demonyeto, ang mga demonyeta, ang mga fallen angels, ato din to sila sa impyerno. But I tell you my friends, that is wrong theology. That is very, very wrong. Kay nga ang impyerno, lugar man nga dira pinahan si Satanas, kagang tanan niya mga fallen angels later on. Ang headquarters ni Satan ari sa kalibutan. Siya ang prince of the air. So basi magahambal hambal ka mudra subong pastor hindi na lang pagpataya ina nga istorya kay do na kulbana kami. Tagsa ka lang ka tabok sa bakulod ang imoy wali parte pa kay satanas. Isli na lang wali mo te mo mga kotoran kay muning ning natun ko. Kaga muning, ang, ang pang, uh, pangikot sang balaan nga espiritu nga aton nga tunan an sa sining aga. Siling ni First Peter 5:8 Be alert and of sober mind, your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. My goodness. Si Pedro mismo nang sulat sina. Katilaw na kamo kita sang mabangis nga hayop. Ba kung nagabike ka gani, ka ginalagas ka kaido, Perte ng palagyo mo. No? Katila ako one time, nagbike-bike ko, ako lang isa. Nakita ko sa nami nga sunset, sila ko mapundo ko, diba? mga mapicture ko, nagliko ko sa isa ka lugar. O, oh, may atutuido yung ang tsura, yung do, do leon niya. Yeah? Kaya matay, aga, sa aga siga, aga pula, mukhang mga agat, gini, ah, ginlagas ko eh. nga lagsanay naman. No, imagine, lagyo ka gani sa ido, si satanas, ang nga uh, image re liyon nga gutom nga luyag magtukob sang mga tawo. Ayhan may ari diri sa aton subong nga natukob na ni Satanas. Napaagyan ni Satanas ayhan basing ibanding kagatang yatel ang ibanding kagatong sa lawas ginaamat-amat ni Satanas. But that is Satan. That is the reality of Satan in our lives. Nagapangita siya sang foothold sa atun kabuhi, ka Ginamata matya kita utut sa atun kabuhi. Ginamatamatya matya kagat amat amat lamang. Tubtob nga makagat ya na ang kabilugan. Going back to the Old Testament in Job chapter one verses six to seven, nagasiling, One day. The angels came to present themselves before the Lord. And Satan also came with them. The Lord said to Satan, Where have you come from? Satan answered the Lord, From roaming throughout the earth, going back and forth on it. Ay na nga Si satanas, gina welcome man ni Jesus sa langit. Basi sigurong nabutangan lang quarantine nga lugar, no? Okay? Uh, na di yan, hindi na di ka pide, ka sulod. Dari ka lang sa tanas sa uh, no? May ara na da karsel. So kung magbisita ka di, kay gusto man ng Diyos mag-istorya sa dari ka lang, istorya na ita. May barrier ko nga plastic, no? O kung nag lang sila. <laughs> But that is the story in the book of Job kag ang Dios nga pamangkot sa din kahalin sa tanas. Kaya naglibot-libot ah. Gapangita ko sang kalanon ko. Mga kauturan, realidad gali na. Nagareport so, sa sa Dios nga gapangita sa sang kalanon. Kag sa sini nga istorya nila, sino dingin testingan niya tukob? Si Job. And we all know the story about Job. And the same thing could happen to us and the same thing has probably happened to some of us and to all of us. Grabe mania si satanas nga tao. Now, inyo na yan remember ang story ni Lucifer. Siya ng embodiment of Satan. Because the word Satan means anyone who opposes God. Ang munang butilingon sang satan sa Hebrew kag sa Greek no? Anyone who opposes God. And Lucifer is the embodiment of Satan himself. Can you imagine si Lucifer, isa ka anghel nga gapugwapo? Gapugwapo ka tama. Kag mayong tindog, mayong pormada. The only angels named in the Bible, can you guess how many angels are named in the Bible? Only three. And one of them is a fallen angel, and that is Lucifer. How about the two? Gabriel the messenger and Michael the archangel. So isa ka grabing hangaway ang isa mensahero, ang isa fallen angel. So mga koturan, katahom sang sininga istorya nga ato patog silingan sa sininga aga introduction pa lang to. <laughs> Tagsam lang ko kuno no ka pa bakulod, te lawig, magwali, kung magpuli ko din, no? Oh. So, okay man lang na. Uh, okay man si Pastor Camila. So, what are the things that we should be watchful for? Una, first, when you lie and do not tell the truth, Satan becomes your father. Abiyan, saap, sino gusto Di nga uh, si Satanas, si Amay? Ay, sus na gan, saap ko man. Di gini, huwag sang luyag sa aton, Dre. Nga si Satanas, gusto naton nga tawgon, tatay. Pero may mga iba nga pamilya nga sobra nga kaaking nila sa amay lang natawag nila na amay nila sa tanas, no? Bo, ikaw sa tanas ka ginya amay. O, oh, grabe. Sakit man ina ang mga pululungon. But, mga kauturan, kung nagabutig kita gali, Si satanas ang aton nga amay. Now let us read John chapter 8, verse 44. It says, You belong to your father, the devil, and you want to carry out your father's desires. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth, for there is no truth in him. When he lies, he speaks his native language. For he is a liar and the father of lies. Ano native na galinga language? Di bla hiligay Ang popular is Ilongo. Pero ang supposed to be ang tao, Ilongo, ni Grince. Ang language is hiligay Tagalog. Ano ya ang native language ni Satanas? Hebrew, Greek, or ano? Kabutigan. Bakod, no? Kung mamagutun uton ka, sa di bla, sa mga mag-travel ka na mga international traveler, may mga iba na nga, ginapilapan ka kang forms. How many languages do you know? Uh, three. Muna be English, Iligaynon, Tagalog, din may number four, Kabutigan. O, ay mano? Muna isugpon mo. Another language. So, mga utod, dumdumun naton, the moment we utter a lie, the moment nga magbutig kita, kag tindugan pagid naton ang ina nga kabutigan, sino ang nangin amaita ta? Si Satanas. And the devil will continue to sow seeds of doubt in our hearts. Tamnan niya na, gamay-gamay lang, gamay-gamay lang, gamay-gamay lang. Pangitaon niya ang imo weaknesses, ang imo kabuhi kadra siya magasulod sa imo. And one of the things nga luyag ni Satanas itentar sa aton is to doubt the salvation that we have in Jesus Christ. Nga pang duwa-duwahan ta ang kaluwasan nga yara kay Kristo Jesus. Many years ago, I told you this story and I would like to repeat it now nagpatawag meeting si Satanas sa tanan nga mga fallen angels. So nag social distancing lang sila kay ti ti on sang covid mo. Okay? Sa plaza sila nagmeeting. Ari di sa piyak mga demonyito, ari di mga demonyita. Okay? Mga demonyo. Tamo sila, grabing audience. So ang order of the day, ang agenda is very simple paano naton ang mga tao gubon ang ila pagtuo sa Dios kag indi sila magbaton sa kaluwasan nga kay Kristo Yesus? Very simple agenda. Paano nga ang tao hindi mag-accept sa kay Jesus Christ? Siling sang isa ka demonyo, simplang ngontang mga pastor, tumbahon ta sila, Patalanta sila sa grabe mga tintasyon na nga maguba ang ilang sa kwarta, sa babae, sa laki. Hindi na na magtuo ang mga tao sa kay Kristo kay silingan ni nila ang mga religious ministers, pare, kag pastor, tumbaga ni, eh, kita pa. Mayo nga suggestion. Noted ni Satan. Okay? Brown ta na. Number two nga suggestion nga ila, siling niya, ang tanan niya mga kristuanon, very simple, very practical nga suggestion sa isa ka demonyita, the best mo. Kabalo ka mo ko no? Tintaron ta sila nga kung Domingo, nami-nami, gidyam laba. Kagmamlan siya. Okay? Effective, no? sa subong ka, katabo na. So, kay noted to sa noted ni Satan, sa si Tanga yung homes yung mo. Ipaw katahum sang sina nga suggestion. Ubra hunta na. Kaya gakatabu gid subong mga kautoran. Gakatabu gid ya. Gakalam gid ang kamot mang laba kung Domingo. Nga man, kung sa paduto ka po yaw, kung Domingo tugapagsik. Okay? Number three, maklose na sila tayo isang meeting pero may bataon nga demonyo, demonyito. Siling niya, satanas, may isa pa ko ka-suggestion ang suggestion niya, katahum sa suggestion niya. Ya mo ni nga kung suggestion, hutikanta ang mga tao nga buwas lang sila baton kay Kristo Jesus. Buwas lang. And my friends, siling ni Satanas, genius ka That is the doubt and that is the thing that we will put in the minds and in the hearts of people that they still have a chance to accept Jesus Christ tomorrow. And when tomorrow comes, tell them again, there is a chance tomorrow to accept the Lord Jesus Christ. They can continue to live their worldly and sinful lives daily. Kung kunara na sila sa bibi, nga daw, luyag na sila magkambyo sa ila kabuhi, hutiki. May last two minutes pa. Ay dula nyo ang kawatan nga sa cross. Amunang ilang nga idulo ang kriminal kay gintagaan pa ni Kristo Yesus last two minutes. Mga utod mayo pa kung makalabot pa kita sa last two minutes kag makainulsul pa kita. Kag sinsiro ang aton paginulsul kag pagbaton sa Dios kung wala abi ano matabo sa aton. So tatlo ka bagay nga ginatintar kag nagakalatabo gid sa kadaadlaw. So please, my friends, remember, remember that, that the devil will constantly attack the weaknesses of our lives. The devil will continue to tempt us. Amo ining aton batunon nga kamaturan, we will be tested and we will be tempted. And the more we are closer to God, the more that we will be tempted by Satan. Nga ah, tintaro niya pa blang upod ya. Ara na sa kaban na ka, hindi na But my friends, remember this. If we will battle the temptations in our own strength, then we will surely fail. Hindi takasarang kay satanas. Only the Lord Jesus Christ. Remember, it is Jesus Christ who gives us strength. Selings Galatians 2.20 We have been crucified with Christ and it is not us who live, but Christ lives in us. So hindi kita sa atun kusug, kay kita. But it is Jesus Christ who will work in and through our life. So kung tintaron ka subong, normal ina. Pasalamat ka kung ginatintar ka kay butsilingon Lingon, close kita sa Dios. Kung wala ka ginatintar, magduwa-duwa ka na kay basi close na kamo ni Satanas. You know what? Temptation is normal. But giving in to temptation is a sin. Kung ginatintar ka, okay, pakibatuan, ina. Pero kung mag-give in ikaw sa tintasyon, nangin ano, ina? Nangin sala na ina. 1 Corinthians chapter 10, verse 13, nagasiling, God will be there for us when we are tempted. Siling sa versikulo, No temptation has seized you except what is common to man. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. But when you are tempted, He will also provide a way out so that you can stand up under it. Wow! Katahom sa rumesa, ni san Pablo, dream a kauturan nga kun ginatintar kita, God will make a way. And let us hold on to that. Lord, ginatintar ko subong, ginacknowledge knowledge ko nga Please give me a way. I am claiming your promise in the Bible that you will give me a way out. Lord, paano ako makagwa diri? Paano ako makagwa diri? Oh, si Jesus Christ, gintintar ni Satanas, you remember that? One week na lang later, magasugod na ang ato niya uh, triumphal entry. But, during the start of the ministry of the Lord Jesus Christ, he was tempted by Satan for 40 days. Ano nga klase tentasyon? Number one, turn the bread into, turn the stone into bread. Dusuli ito nga ako, no? Turn the stone into bread. Gutom, gutom. Kung nagutman ka, si Jesus, gafasting fasting to mo. Kaya nag taw siya sa iyang misyon. So, gutom. Can Jesus do that? Why was, why was Jesus tempted to do that? Because He has the power to do so. Hindi man na sa pagtintaron ni Satanas nga ang batoy mo tinapay, kundi man ni Jesus sarangon. Kaya kasarang si Jesus nga yung muon ang bato, tinapay. Okay? So now, nag in si Jesus, wala. Now what kind of temptation is that for us? That is the temptation of power. Temptation of power. Kada isa sa aton may mga puder nga ginahatag sa aton nga mga ubra, sa aton mga opisina, sa aton sulod sa balay, or whatever that may be, we have been given some sort of a power, we have an authority on something or on someone. And that temptation from Satan is to abuse that power. Abusaran natin ina. So Jesus, did Jesus abuse that power? No. And we can learn from that. So kung ginatintari ka, ang abusaran mo imo puder, kung sa diin man na ang aparte sa imo kabuhi, dumduma si Kristo Yesus nga nag-say no kay Satan. Ikadwa, paano galit nag-say no si Jesus? Siling niya, hindi lang sa tanan nga tiyo, nga kaon, pero ang mas naming ipagkaon na mo ang balaan niya kasulatan. So kung Basi balaya, guntingon mong Bible, kag timplaho na kag butang mo sa sandwich, kag kanon, kag imnon, hindi na mong meaning sina. But si Lingon, magkakaon gi kita sa mga kasulatan ka dadlaw, nga kung si satanas ara na, may ibalos kita sa iya nga Bible verse. Hindi kung magbaslanay ka mo sa satanas Bible verse, pilagi ng masarangan ng Bible verse man, dapat kaon ta per mega dadlaw para may bato ta kay satanas. Okay? Para hindi ta mahurutan Bible verse. Kaduwa. Siling ni Satanas, luhod ka sa akon, kay ihatag tanan nga manggad sa kalibutan. Luhod ka sa akon. Ano ganing native language ni Satanas? Kabutigan. Iyang tanan nga manggad sa kalibutan now. Hindi, iya sa Diyos. Pero, intistingan niya ang ininga kabutigan. Ano nga klase tintasyon? Tintasyon sa kwarta. You know what? sa nagligad ng bulan, naglecture ko sa campfire Ground on uh, biblical perspective on financial management. And I found out that there are more verses on money than on prayer. Kibot ko i-search yung word sa Bible nga money, kagang prayer, mas damo ang word nga money sa prayer. Does it mean yung prayer, hindi ka nang lano? No, that's not what it means. What it means is that God knows, the Bible knows, that money is an everyday matter for all of us. Kag ang money, kinanla na kada kadadlaw, ang kwarta, kinanla na kadadlaw, amunang ang balanya kasulatan, nag party parte sa kwarta, kaya para hindi nato itong ng kwarta, kag hindi kita matintar sa kwarta. Kasi silingis ang Bible, for the love of money is the root of all evil ginagamit ni Satanas ang paghigugma sa kwarta. Ang kwarta wala problema. Ang problema ano? Paghigugma sa kwarta. You fall in love with money. Utility ang kwarta. Hindi ka nalang higugmaon. So, grabing tintasyon. Ang muna nakakadamo sa aton, nga mga kilala ko, subong na subuan ko, nga nadagdag sa tintasyon nga double your money. Grabing scam. Kaya masubo pero matuod nga mga tao nagadagdag sina. May tinapusan, may tinunan, pero pag tao tao sa isa ka investment scheme, nga double your money, baho oh, nagtukubman, naghatag sa kwarta, tumbaged. Yes, my friends, it is a temptation of money. Katatlo, ano ang bal ano ang atintasyon? Jesus, lumpat bala. Kay saloon ka sa mga anghel mo. Suguon mo lang sila, saloon kanila. Can it be done? Yes. Pwede ubrao ni Jesus. Nga ang inubra. Because it is a temptation on glory. Kung ginimo to ni Jesus, kagkita sa mga tao, kaya ito sa, sa pinakababaw nga parte, sa Jerusalem, kag malumpat siya, kag may mga anghel na magasalo siya, sikat-sikat siya tiindi yan na maubra ang nagkakadapat yung obrahon. So, ang iban sa aton, nagkakalumos sa tentasyon sa popularity, sa glory. You know what, my friends? Those are three things that we should watch out for. And Jesus overcame that three things, those three temptations. Now, let me go back to the second point. Secondly, when you become a stumbling block, and led the stray people away from God, you have become Satan himself. Ay, pastor, siling mo ko gina, amay lang si satanas kung kakabutigan, Gli, kun, nangin, palaagyan ikaw, ngang tao na palayo sa Diyos, ikaw na mismo si satanas. Ano ganit kaginang definition sa satan? Anyone that opposes God. Now, the most popular disciple of Jesus, sino gani? Is Peter. Can you still remember the story that Peter was called the Satan? Ay, grabe na nga istorya. Now, before that, si Peter, gin-bless ang Diyos, siling ni Jesus sa iya, Peter, blessed ka bulahan ka kay ikaw pa lang ang naghambal that thou art Christ, the Son of the living God nga si Jesus ang Mesaya. Grabe, yung pasalamatan sa sang Diyos, yung sa sang Diyos. And then a few verses later, kay si Pedro, lain-lain ng iyang nga uh, gusto brahon, ginanosan ni Jesus, gintawag satanas. Can you imagine? Pedro, satanas, kagidbala mo? Munang yung nambali Jesus siya. Yeah. Butangin yung blatuno, kay kasakit, pacagun si <laughs> siling ni Jesus. Jesus turned and said to Peter, anong turn po silingon? Ginbalikid gid siya, hungod gid ni Jesus. Ginbalikid gid siya, bau tanas ka gid Pedro. Get thee behind me, Satan. You are a stumbling block to me. You do not have in mind the concerns of God, but merely human concerns. Mga kuturan, kung pwede na ang balon ni Jesus sa kay Pedro, much more kita Paul warned about the tricks of Satan in 2 Corinthians 11:3 but i am afraid that just as Eve was deceived by the serpent's cunning your minds may somehow be led astray from your sincere and pure devotion to Christ kung nadumduman yung Bible study sa gender equality sa Friday. Si isa nga nabasahan ko sa isa ka-feminist theologian, i-share ko sa inyo. Ang pamangkot amoy ni, eh. ngaa a si Iba ang gintintar ni Satanas. Nga a hindi si Adan. Si Ling, isang isa ka-feminist theologian, kay kun si Iba ang unahon, masunod na lang si Adan. Amo man ako no, ang mga lalaki, subong, kun magambal ang asawa o kun ang babaye wala mahimo gasunod na lang si Emil, ga tango tango gid no so <laughs> okay ako ga tango tango man tuod man ina okay si Marlon man ang pangasawa ka ga tango tango ka man tapat ka gid sa martes <laughs> okay mga kulturan amo nang isa ka perspektibo nga aton lang tawon kay ko kuno si iba mo amo na But ang siling diri ni ni ano, ang siling diri ni Paul, ang weakness mo dra masulod. So ti kay plangga ta nasawa, amo na ang imuon nga weakness ni Satanas, ang pagpalangga mo sa imo sawa dra ya ka ututon. So mangita gid sa iya sang padiot, mangita gid sa iya sang pamaagi. So tuluka subong buong tanan nga bugos nga area sang imo kabuhi, ano ay han ang pwede di sudlon ni Satanas? Ano ay yan ang pwede ya dire himuon nga may foothold siya sa akong kabuhi? Diin siya masulod man? Sa, ano nga klase nga ginobra ko kadadlaw, nga pagpangabuhi ko, nga pwede ako sudlon, kag daw dry ako ototon na matamat? Please look on it and reflect on it. Okay? Thirdly, and this would be the last. When you continue on sinning, you are now part of the devil nagagrabe kag nagagrabe pagid no now siling ni first John chapter 3 verse 8 the one who does what is sinful is of the devil because the devil has been sinning from the beginning so ano ang purpose ng tentasyon? that we will fall into sin that's the purpose of temptation nga mahulog kita sa sala but how can we resist satan Nami ang ginambal ni Paul, no? Ephesians chapter 6, verses 11 to 16. Let me read it. Or if it is plush on our screen, let us read it together. Pwede? Begin. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. But, begin. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be evil, uh, able to stand your ground, and after you have done everything to stand, stand firm then with the belt of truth. Buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted with the readiness that comes from the gospel of peace, and in addition to all of this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. So imagine nung you kadadlaw gina-target practice ari mo Flaming arrows. Flaming arrows. Gina-target ka kada adlaw. Te, kung saagi ka lang likaw-likaw, basi may iguan ka, hindi ka kalikaw mayo. Ano nga baliadre? Butang kataming. taming. Kay pwede mo pa siya masulong. Butang kataming. And let us stand on that, my friends. Now, kung maglantaw kita liwat sa mga sine, ang mga traidor kung balon mo, why ka Layo pa ka mo kay satanas. Amunang tutuod nga traidor sa aton kabuhi. My friends, let us remember that we have victory over Satan because of the Lord Jesus Christ. Let us resist Satan in Jesus' name. In closing, let me just close with these reminders. Number one, Satan and the demons cannot separate us from the love of God. Amen. Hindi ginakasya silang sang Romans 8:39 to 39. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Wow, tapta na ito nila mga utod. Number two, Satan and the demons are actually terrified of God. Siling ni James 2.19, You say you have faith, for you believe that there is one God good for you. Even the demons believe this, and they tremble in terror. Kulbaan na sila sa Diyos. So, kunara ang Diyos sa aton, who can be against us? Number three, Satan and the demons will eventually be punished. Sino ganing mangin victorious later on all over? Ang Dios o kung sa si Satanas? Ang Dios siling sang sa Book of Revelation. Tinga ay butang ta ko galingon da kay sa tanas kung maperdi mo na sa solihi. Butang ta aton ko galingon sa mandadaog nga amo si Kristo Jesus. Siling sang sa Revelations 20:10, the devil who deceived them was thrown into the lake of burning sulfur where the beast and the false prophet had been thrown they will be tormented day and night forever and ever so my friends do not be afraid let us not be afraid of satan and the demons we need to have faith in god our god is stronger than satan so in closing let me read once again isaiah 41:10 so do not fear the Lord is saying to us, For I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. May God bless us all. Amen.